Alas 5 Gs na, 1 Western Visayas na. Alas 5 Gs na, 1 Western Visayas na. Mga balita nga aton tutukan subong nga Webes, operasyon sang kapulisan batok sa ginakabig dako nga supplier sang illegal nga droga sa 1st District sang Iloilo wala nagmadinalagon. Pulis pilason matapos gintiro sang pakaisa sang subjects ang drug buy-bust operation sa Oton, Iloilo. 296 ka bago nga kaso sang HIV na record sa Iloilo Province ang 2024. Banwa sang Oton kag Pavia may pinakadamo nga kaso. Presyo sang karne sang baboy sa Bacolod City nagsaka pagi sa 420 kada kilo. Supply sang baboy ginakulang suno sa pila ka negosyante. Ilongga OFW nga ginapahayag gin sakit kag gin kalbo sang iya amo sa Saudi Arabia nakapuli na sa Pavia, Iloilo. Kag mga senior citizen na lingaw sa pagbisita sa mga historical landmark kag matawag nga lugar sa Iloilo City. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan. Pulis nga kabahin sang Iloilo Provincial Drug Enforcement Unit na tiruhan sa drug buy-bust operation sa Banwa sang Oton. Subject kag ginatudlo gunman nakapalagyo. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Trapiche, Oton, Iloilo. John? Jerd, padayon pa ginaayam sang Iloilo Police Provincial Office ang subject sa drug buy-bust operation kag pakaisa sini nga nagtiro sa operatiba matapos nga makapalagyo ang duwa. Naptad sang gabi ang pagpatigayon sa drug buy-bust operation sa operatiba sa Sitio Tuburan, Barangay Trapiche, Oton, Iloilo kagabi. Target sa operatiba ang high-value individual nga si alias Mike. Alas 3 ang hapon nagsugod na transaksyon sa pusher buyer sang kapulisan kag ni alias Mike. Apang alas 7 na kagabi nadakpan na subject malapit sa Ilabalay. Sang magsugod na pag-imbitaryo sa operatiba ila natulupangdan nga may tawo sa sulod sang balay sang subject. Agud makasiguro, kinsikyar ni Corporal Gilbert Lingaya ang balay. Sang nakita niya nga may tawo sa sulod, iya iniginlaga apang nagpalupok ini kag naigo si Lingaya. Dili na kag mas nangintensyonado ang sitwasyon. Mabatian ang singgitan sang isa ka babayi nga ginapayag asawa sang subject. Ginatudlo nga nagtiro sa pulis ang pakaisa sang subject nga wala giningadlan sa kapulisan. Nagsinggit pa kuno si Lingaya nga may granada ini kag pusil. Sa pagpatingiyara lang sa sulod sang balay ang duwa, may negosasyon nga gipatigayon. Naglawig pa ini isang ginabulubanda 3 ka oras. Kaya medyo iniingatan natin yung negotiation kasi isa sa declaration ng isang operatives natin nung nakatakbo, nakakuha ng granada. Sa ulihi, ginpuwersa sa pulis kasudlon ang balay, apang wala na ang duwa. Suno sa Oton, pulis si alias Mike ang tinuig na nga nagapatigayon sang illegal drug trade. Magluwas sa Oton, nag-ooperate man ini sa 1st District, syudad sang Iloilo kag Antique. Ang isa niya ni sinika utod na buy-bust man naton last year, which is na bilong man to sa high value individual kag sa aton monitoring hindi ni sa cooperative tungod siya ang nagbulos ang utod sa ilang pagbaligya sa illegal na droga. Nagapabilin sa ospital si Corporal Lingaya matapos sa igo sa iyan na walang abutkon. Ginpadulungan sa news team ang balay nanday alias Mike kag sang pakaisa sini apang wala sang tawo halin pa kaina sang kaagahon suno sa kasilingan. Jerd, suno kay Provincial Drug Enforcement Unit Head Major Dadji De Lima. Yara sa intensive care unit sa ospital ang natiruhan ng operatiba kag padayon pa sa karon nga nagapaayo. Jerd? Madamo again ng salamat sa detalye, Kapuso John Sala. $296 ka kasos ang HIV na record sa Iloilo Province sang tanalikdan nga 2024. Banwa sang Oton kag Pavia may pinakadamo nga kaso. Si Zen Kilantang Sasan nakatutok. Ginasiguro na yana nga maproteheran sini ang iya kaugalingon batok sa balatian nga HIV. Suno sa iya may mga karelasyon man ini sadto, apang loyal gid ini sa iya partner. Bilang individual, no, hindi man ta perfect, syempre kakatokso man ta sa mga for me lang nga mag-practice ang safe sex, then be faithful lang sa mga partner. Nag-avail man si Yana sang libre nga HIV testing.
Hindi ikaw magkakulba para magpatest sa inyong kaugalingon kay una sa tanan is para man sa aton nga safety. Talalupang doon nga padayon ang pagsaka sang kaso sang Human Immunodeficiency Virus o kon HIV sa probinsya sang Iloilo halin sang tuig 2020. Sa datos sang Iloilo Provincial Health Office, 296 ang mga individual nga natapikan sang HIV halin Enero tubtob Disyembre 2024 kag 52 diri ang ginbawian sang kabuhi. Madamo nga HIV cases ang narecord sa kabanwahanan sang Oton, Pavia, Pototan, Haniway, Santa Barbara, Dumangas, Cabatuan, Barotac Nuevo, Miag-Aw kag Lambuna. Kalabanan mga lalaki ang apektado sang balatian. 10 apektado nga age group amo ang 25 to 34 years old kag ginasundan sa mga pamatanon nga nagaedad 15 anyos to 24 anyos. Ang pinakabata nga na-diagnose ng HIV nagaedad sang 2 years old nga natapikan gikan sa Iloy. Samtang ang pinakatigulang ang nagaedad 67 years old. Ang nagapanguna nga mode sang transmission amo ang males having sex with males kag mother-to-child transmission. Pagi sa Provincial Health Office kag Hospital Management Office, padayon nga ginakapacitate ang aton mga health workers kag health facilities sa rural health units kag district hospitals para nga maka-provide sang HIV services sa pag-prevent, diagnose kag manage ang HIV cases. Sa subong tanan nga mga kabanuhanan ang nagatanyag sang libre kag confidential nga counseling and screening services. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas. Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag iban pang nga lugar sa isla sang Negros kag Panay mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Mga manugbaligya pati man manugbakal, nagakabalaka sa padayon nga pagsaka sa presyo sang karne sang baboy sa Bacolod City nga naglabot na sa 420 pesos ang kada kilo. Diyan balita nga sa Gintutuka. Sang nagligan niya Disyembre, nagsipa sa 400 pesos ang kada kilo sang karne sang baboy halin sa 360 pesos kada kilo sa do. Subong nga Pebrero, mas nagsaka pagid ang presyo sang karne sang baboy sa 420 pesos kada kilo. Sunod sa mga manugbaligya, rason sa pagsaka sining kakulang sang supply sang baboy sa syudad kag Negros Occidental. Ang iban kuno abi nga supply sang buhi nga baboy ang ginakumpra pa kag ginadala patabok sa Iloilo. Sa Bacolod Central Market, ang isa ka pork vendor sadto ang makapaihaw sa tatlo ka baboy nga inugbaligya. Subong, isa na lang gid ka baboy. Gamay lang gid ginan siya hon mo subong kay te ka mahal sang pisada namon. Ga-range na sa 390 to 400 tapos amon nga buya sa customer 420. Kaya ang nagapasaka na suppliers. Sunod sa mga manugbaligya, malapit 18,000 pesos ang ila kapital sa 45 kilos nga karne sang baboy. Ara lang kuno sa 900 pesos ang ila maginansya nga kun kaysa mas manubo pa. Kung magtayo yun ni sir, guro mga 420 lang or 430, dira lang naguro hasta, kabay pa. Gamay gid ginan siya. Bangod sa pagsaka pa sang presyo, ang iban nga manugbakal, wala na nagabakal sang isa ka kilo. Ito nga lang. Di kay butangan ko lang utan para may sabor ang kaon sa mga bata. Pwede kang bakal di balor 100, balor 200, balor tunga. Pwede lang na ang 100, gamay lang na siya kayo. Panawagan karon sa grupo nga United Burgos Market Vendors Association sa LGU ang istrikto nga monitoring sa local hog producers. Kung sa mga hog raiser, nagapinagusto na sila sa price nila. Tapos kita galaot matasang bayin sa ilay. Kaya mas taas sila by 10 pesos. Plano sang maining nga makigsapol sa Bacolod City LGU agon matutukan ang kakulang sang supply sa baboy kag mataas nga presyo sa syudad. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas. Mapu sa paglagaw naman sa mga senior citizen sa nagkalain-lain historical landmarks kag matahong nga lugar sa Iloilo City, isa katikang para matibong ang turismo sang syudad. Nakatutok, Kim Salinas. May idea ka mo nga agin pangalan ni siya as Harrow Cathedral, nga hindi Harrow Church. The reason why this is known as our Heart Cathedral, it's because we have here our Archbishop's Palace. Ini ang pinalang sa mga facts and trivias nga gina-explicar sang tour guide sa ginunsar nga city tour para sa mga senior citizens. Kamahin sang tour ang ginatawag rolling tour o kun ang paglagaw sa mga senior citizen sa nagkalain-lain nga historical landmarks kag matahong nga lugar sa Iloilo City. May tion man nga nagadulog ang tour kung sariin nagatinir sang 30 minutos ang mga senior citizen sa lugar kaangay sang Harrow Cathedral kag Molo Mansion.
Ang 79 anyos nga si Lola Rica Flor nga isa sa 15 ka senior citizens nga nagupod subong adlaw, nag-enjoy gid sa tour kag madamo nga memories ang nahanduraw. Enlightening. Kay di ato ni di lugar, daso nakita naton liwat. Manami ang feeling mo blaki daw, recall mo ang singuna kag karon. Oh, linking one with the other. Ang 68 anyos naman nga si Lolo Tony sang Arevalo, pagi lang sa tour na tunan kung sa diin naghalin ang ngalan sang Arevalo. Nakabulig ang tour sa pagdula sang stress sa mga senior citizen. Sa sininga tour daw nabuksan na nga kung bang nauna nga inagali siya, amo nagli ang ngalan niya. Dapat ang ulihi nga mga inadlaw sang senior, ilala na nang enjoy, hindi sila dapat ma-stress, kag tapos ma-free dapat sila sa mga problema. Tuyo sang inisyatibo, amo ang pagduso sang turismo sa syudad, kag makabulig man sa pagpabilin sang cognitive skills sang mga katigulangan. Our Harrow Cathedral, one of our heritage churches here, nga gina-promote pa na namon kay we do have a lot of guests outside Iloilo nga makita nila ang aton nga heritage. Bukas ang tour sa tanan nga mga senior citizens, kag patigayon na initag sa Kawebes nga adlaw kada semana. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Kapuso, ready ka na bala para malabot ang imo career goals? Maghulag na kag mangin kabahin sa leading broadcast network sa Pilipinas. Yari ang mga bakanting ang posisyon sa GMA Network. Sa mga interesadong aplikante, pwede ka mo magbisita sa www.careers.gmanetwork.com. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mga nadakpan sa pagbaylar sang COMELEC gun ban sa Western Visayas naglabot na sa 57. Unity Walk ang covenant signing para sa matawhay ng eleksyon ginpatigayon sa Iloilo City. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. 57 na ka mga persona ang naaresto sang Police Regional Office 6 nga naglapas sa COMELEC gun ban sa rehiyon humalin Enero 12 tubtob subong adlaw. Ang Negros Occidental ang nakalista sang may pinakamadamo nga nadakpan nga may 17. Ginasundan sang probinsya sang Iloilo nga may 11 kag Capiz nga may 9. Sa tuyo nga mapaluntad ang malinong, matawhay kag patas nga eleksyon 2025, isa ka peace covenant signing ang ginhiwat sang Iloilo City Police Office sa Iloilo City subong nga aga. Antes ni nagpatigayon man sang caravan kag Unity Walk. This covenant we have just signed today is more than just a document. It is a pledge of honor, a solemn vow that we will conduct ourselves with integrity, fairness, and respect for the rule of law. Sa kahiwatan, liwat gin pahanumdom sang COMELEC ang mga aspirants nga hugot nga ginadumilian ang vote buying, pagsunod sa campaign rules kag voting procedure, kag pagpasa sang statement of contribution and expenditure sa konsose pagkatapos sang election period. May you seal it with a vow to genuinely serve the people. And please remember the most vulnerable groups in our community so that they will no longer be forced to surrender their right of suffrage in exchange of any promise. Ang simbahan, nagapanindugan man sa away batok sa vote buying. I declare war! Kaya daw hindi ka mo mag-upod against vote buying and selling founded on political dynasties. Let this be our concrete contribution to safe elections. Handa man ang COMELEC sa pagpasabat sa mga aspirants kag supporters nga magalapas sa campaign rules o kon magadagta sa katawhay sang eleksyon. 34 sa 36 ka mga aspirants na nagtambong rason, ginakabig sang COMELEC nga sinsiro ang mga ini nga ipaluntad ang kalinong sa eleksyon. Sa karon, padayon ang seryes ang training sa Electoral Board sila bina kay bago ang makina nga gamiton sa eleksyon 2025. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Samtang sa Negros Occidental naman, sukod sa Negros Power, naglabot na sa 12 pesos and 15 centavos per kilowatt hour sa buong Pebrero bangod sa pagtaas sa transmission charge. Sa Eileen Pedreso nakatutok.
Sa sining nga gamay nga grocery store nagasalig sa Esperanza para maipanggasto sa kinahanglanon sang pamilya. Magluwas sa pagpain sang galastuson sa sulod balay, tuition sang kabataan, may budget gid syempre para sa bayad sa kuryente. Gani sang naibaluan sini nga may pagsaka sa sukot sang Negros Power epektibo Pebrero 16, nagakabalaka ini. Sa akong kisa lang alanggid, butan ang himuon tasin na balok ng tanan, halos tanan ginahimo mo naman makasave ka or Base sa bag-o nga rate sang Negros Power, kung makakonsumo si Manang Esperanza sang 100 kilowatts sa isa ka bulan, halin sa 1,170 pesos nga balayran, mangin 1,250 na o kung may pagsaka sang 45 pesos halin sa 11 pesos and 70 cents. Mangin 12 pesos and 15 pesos na per kilowatt hour ang residential rate. May pagtaas man sa 65 sentimos sa commercial rate, halin sa 11 pesos and 71 cents, mangin 12 pesos and 45 cents na ang per kilowatt hour ang sukot. Buot siningon, kung ang isa ka establishmento ang makakonsumo sang 100 kilowatts kada bulan, mangin 1,245 pesos na o kung may pagsaka sang 74 pesos halin sa 1,171 pesos. May paathag naman ang Negros Power kung nga nagsaka ang sukot sini. Ang pinakadako nga factor nga nag-increase kita, it's because transmission charges naton nga nag-trigger gid nga pag-increase which 75% sang increase naton caused by the GCP. Posible nga magdugay pa tubtub-anom kabulan ang pagsaka sa sukot sa kuryente, bangod hindi mapaktan kung saan manubo ang transmission charge. Ang masubo mo na siya. Since si Negros Power is not only affected by this one, but is affected for all entire Visayas nga customer naton, including other DU sa Panay, all over Negros at Cebu. Tinguan na lang sa iban nga konsumidor nga mapahagan-hagan ang paggamit sa kuryente apisar mainit ang panahon. Dugang naman sa konsumo. Tipid na lang gini. Samtang ginaanunsyan man sa More Power sa Iloilo City ang 24 sentimos nga saka sa presyo sa kada kilowatt hour sa kuryente sa mga bulan sa Pebrero. But siningon sini, nagikan sa 10 pesos kay 96 sentimos, ininyara na karon sa 11 pesos kay 20 sentimos. Upod Caruel Bangoy, Aileen Padraso, 1 Western Visayas. Mga kapuso, isa ka babayi ginaaligar ginhurikap sang isa ka lalaki samtang naga-jogging sa esplanade sa Iloilo City. Pagpatrolya sang kapulisan sa lugar mas hugton sang ICPO. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Pinaagi sa post sa social media, nagpabutsyag sang iya makahalanusbong eksperyensya ang 21 anyos nga babae samtang naga-jogging ini sa Iloilo Esplanade sa Barangay Taal Molo, Iloilo City kahapon sang kaagahon. Ini matapos, nag-aligar nga ginpugos ang isa ka lalaki, ginbutong sa madulom nga bahin, kag ginhurikap ang pribado nga parte sang iya lawas. Kahapon sang hapon na lang nakareport ang biktima sa Molo Police Station bangod sang kahadlok. Pagpalapit sang suspect, gulpi lang nga gibutong siya kag giagbayan kag gihag. Di amo to nga wala siya ka-react, gibutang sa gilid kag gihikap iya private nga parts no. Suno kay inot, natabuan man nga may police personnel nga nagamotor sa lugar, rason nga ginbuyan sang suspect ang biktima. Tapos nga mag-report sang biktima sa kapulisan, ginkadtuan ng suspect kung saan man natabo ang insidente kag ginaresto. Hindi man makilala ng suspect, bangod wala ini nagahatag sang insakto nga impormasyon. Ginabanta nagapangidaron ini sang 21 tubtob 23 anyos. Wala man ini sang matarong nga sabat sa alegasyon, batok sa iya. Hindi gani siya ka balo kung sino iya ngalan, taga diin siya, kag hindi man siya ga buhi sang storya, gasigi lang siya tango. Bangod sa sitwasyon sang suspect, iga-turn over ini sang kapulisan sa Iloilo City Health Office para makonsulta. Nagmando na si Iloilo City Police Director Kim Ligada sa mga station commanders nga maglibot sa Iloilo Esplanade sa syudad agud masiguro ang seguridad sa lugar. Conduct sang inspeksyon kag kung ano ang mga concern i-coordinate namon sa mga concerned agencies. May ara makita dira nga mga green guards nga naka-detail aton nga mobile patrol unit kag other beat patrollers. Upod Kerumel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Mga puso, nagkapabilin naman nga missing si Jorus Flores, ang 15 anyos sa solterito nga nalumo sa suba sa Barangay Pulo, Banga, Aklan, sang tinalikdan nga Enero 29, 2025.
Madumduman niya kaupod ang iyang abyan na ligo ang mainikang nagtuyo nga magtabok sa piyakabahin sa subaapang sa nagtupang ulan, nagdesisyon sila nga magbalik. Nag-aba ini sa isa sa mga kaupod niya apang nabiringan ang iaupod, tubtob nga nakabuyaan na ini kag nalunod. Nagpatigayon sa search, rescue and retrieval operation sa kapulisan, PCG kag iban pa nga volunteer groups apang napaslawan sila nga makita ang lawas sang biktima tubtob subong. Sa opisyal nga pahayag sang Banga Police, nakasaad nga aksidente natabo nga pagkalumos ng biktima base sa statement sang pila ka witness kag base man sa may ebidensya nga natipon sa investigasyon. Nagpakig-angot ang news team sa Banga Police kag sa PCG aklan apang wala pa sang sabat sa text kag tawag. Mga kapuso, duwa ka estudyante ang nasamaran tugas ang pagpangbuno bangod sa rambol nga nagluntad sa tungas ng duwa ka grupo sa mga estudyante sa Iloilo City National High School. Natabong insidente sininga udto samtang yara sa lunch break ang mga estudyante. Ang duwa ka grupo nga nagsuyay na sa sulod sang campus kag ginaaligar naglaputanay sa gwa gani may paglinag sanay kag komosyon nga nagluntad. Ang isa sa mga nasamaran ang temporaryo nga ginkustudiya sa Molo Police bangod minor injury man lang ang iya naagom. Samtang ang isa ang gindala sa ospital para mabulong. May 3 naman ka mga estudyante nga ginkustudiya ang kapulisan nga natala na igatugyan sa City Social Welfare and Development Office. Padayon pa nga ginaimbestigaran sa Molo Police kung anugid ang gintunaan sang suyaay sang duha ka grupo. Gintunguan sa news team nga makuhaan sang bahin ang tagdumalahan sang eskwelahan apang wala pa ini makapagwa sang statement. May persons of interest na ang San Enrique Police sa pagpang-hold up sa isa ka negosyante sang isda sa Barangay Camiri, San Enrique, Iloilo sa Martes ng gabi. Sa karon nagapatigayon sang backtracking ang kapulisan kag ginapresentar ang ilan na tipon nga CCTV footages sa mga witness para maestablisar ang identity sang 3 ka mga suspect. Matandaan nga pauli na sa Barangay Kabuga Viejo, San Enrique. Halin sa Pasig City ang biktima nga ginkilala kay Angeline Pabiluna upod sa duha ka mga helper sang ginbanggaan sa mga suspect kag ginhold up. Nakuha sa mga sospek ang masobra 150,000 pesos nga kwarta sa biktima. Gindula naman sa kapulisan ang anggulo nga inside job, bangon nagakooperar naman ang mga kaupdanan sang biktima sa ilang investigasyon. Preso ang isa ka bana matapos 2 ka beses nga magpalupok sang iya armas lutang, bangon nag-aaway sila sang iya asawa. Natabo ang insidente mga alas 12:30 Martes ang kaagahon sa Barangay Poblacion Leganes, Iloilo. Ang sospek ang ginkilala kay alias Jude, 38 anyos. Suno sa Leganes Police. Nag-away si Jude kagang iya asawa gani nagpinalupok kini sang iya armas nga caliber 22. Gilayon ni gin report sa kapulisan kag gindakop. Natukiban man nga wala ini sang lisensya sa pagupod sang pusil. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Mapugsa madamo nga lugar sa gihapon ang posible ulanon sa pungsod subong nga adlaw. Amat-amat sa gihapon ang pagbaskog sang hangin amihan gani padayon ang pagluntad sa shear line. Posible man nga magresulta sa thunderstorms ang easterly sa iban pangabahin sa Pilipinas. Base naman sa rainfall forecast sa Metro Weather, may mga lapta-lapta tubdob kasarangan nga pag-ulan sa pinakabahin sa Western Visayas kag Negros Island. Lakit na diri ang Aklan, Capiz, Antique, Iloilo, Guimaras kag Negros provinces. Posible man ang pag-ulan sa nabiling nga bahin sa Pilipinas. Kinsi kadlaw matapos na publish ang Implementing Rules and Regulations sa Negros Island Region Act, implementasyon sini nagsugod na. Nakatutok Aileen Pedreso. Natapos na ang pag-publish sa Implementing Rules and Regulations sa Negros Island Region o NIR. Ini ang ginkumpirma sa DILG Negros Occidental. Pebrero 18, nangin full operational na ang mga regional offices sa NIR. 70% pa lang sunod sa DILG ang implementasyon sa mga regional offices. Kalabanan sa mga ini operational na. Bangod ginpahayag kulang sa pondo kag wala nalakip sa 2026 budget sa national government ang NIR, rason nga apektado ang pag-establisyar sa mga opisina sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Islas ng Siquijor. As we all know that the budget for NIR will really be included in the 2026 already. No? So as of now, we are still operating on the budget coming from Region 6 and the Region 7.
Pila naman sa mga residente sa Bacolod City ang nagakabalaka nga sa Dumaguete ipahamtang ang pila ka opisina sang gobyerno. Kaangay ni Javier nga mas luyag na lang sa Kabangkalan City ibutang ang pila ka government offices. Mas prepare kuya Kabangkalan kay center mo. Di ba one island ta, one region. Pagbiyahe naman sa anong kaoras ang ginakabalakan sa residente nga si Nonoy agud magproseso sa pila ka ahensya sang gobyerno. Kay parawan sa problema sa mga kung anong makinanglanon ta, sa mga salakyan, mga permit, mas pabor yan sa kung diri ay butang ang kuan. Dumaguete 6 hours. Lakip sa mga ginisignar sa Negros Occidental ang Agriculture and Land-related Offices, Peace and Order, kag Security Cluster, kag Government Cluster. Apang ginalauman man ang pagbutang sa mga satellite sa 3 ka probinsya. Upod Caruel Bangoy, Aileen Padraso, One Western Visayas. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas, kag subong man sa aton mga kapuso abroad, madamo gid nga salamat sa pagtuto. Mag-isa kita kag ibaloon ang mga balita tungod Local News Matters. Ako si Gertrude Charlotan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.